Okay, so mga kabisado, live kita diri sa may area sa Pidimon Port North, Pidimon, no? Pidimon Port North Cemetery diri sa may Lublob, Dumangas, mga kabisado. So makita naton sa visual tama pa na tawhay sa mga matuon, no? So siguro pag ulan din man ni nagdugok kitang tawo. So siningat yonte sudlo naton kung ano ang sitwasyon diri sa may sulod sa Pidimon Port North Cemetery, mga kabisado, no? Sa diri matabukta makita naton mga vendors na nagabaligya na karon diri sa may area sa Pidimon Port North, mga kabistado. So ari diri napahamtang ang Police Assistance Desk sa aton sini Dumangas sa Municipal Police Station kay kaga sa Bureau of Fire, no? So amo ni ang sitwasyon sa karon diri sa area, mga kabistado, no? So makita naton sanday sir, no? Naga-take photos. So sa siningat yon tama pakaligwa kagkatawhay pa ato sining area, mga kabistado, diri sa may Lublob Dumangas sa public cemetery, no? So ari ta di karon libot-liboton tani kun ano sitwasyon diri, mga kabistado. So diri na lubong ang anay congressman sa kwarto distrito, no? Kasi Congressman Narciso Monfort, no? Kaya maning iya siya Musilio. So sa sinito bukas ini siya para sa tanan, no? Nga maghapit man nga luyag man magsindi diri sa may area sang Pidimon Port North Cemetery, mga kabistado, no? So makita naton ligwa pa kagkatawhay pa ang ining tinion, mga kabistado, diri sa may Lublob Cemetery. So medyo malapad-lapad ini siya, no? Kay ti parish ano ni siya? Parish cemetery sang Saint Isidore Labrador Parish, mga kabistado. So far tama pa man katawhay diri sa area, no? Wala pa man gid sang damo gid nga nagabisita sa sining nga matinion diri sa sulod sang Lublob Public Cemetery, mga kabistado. Ari ang mausoleo, no, ni former Congressman Narciso Monfort, mga kabistado. Diri na siya namtang, no? Diri siya na haya or nalubong diri sa may Lublob Public Cemetery, mga kabistado. So may mga porsyon man nga ginbaha, no? So amo na da ang mga porsyon nga ginbaha. So until na makita nato may mga tubig-tubig pa nga gin sulob ini siya sa tubig siguro, no? Sa time nga nag-agi si Paing diri sa aton sa may Western Visayas. So may mga porsyon pagid, mga kabistado, no, ng mga ginabaha pa until now or lubog pa sa baha, no? Like for example sining mga pansyon ini mga baha pa na bahaan pa until now. So that's why hindi pa malimpyuhan gid mayo iti mga baha na bahaan pa, no? So amo na di karon ang sitwasyon, mga kabistado, diri sa area sang Lublob Dumangas, mga kabistado, no? So far amo ni ang sitwasyon ta diri sa may Pidimon Port North Cemetery diri sa may Banwa sang Dumangas, Iloilo, no? So amo ni ang sitwasyon di sa sining nga matinion, mga kabistado. So far ini ang madulong naton nga sitwasyon direkta diri sa may Pidimon Port North Dumangas, Iloilo. Idi ang inyong kabistado Vincent Villano, Radyo Bistado.